As of August 13, 2024, nagdangat na sa masobra 600 ang kaso ng dengue sa Iloilo City. Ginarekomendara sa karon sang Iloilo City Health Office nga ipaiway anay ang pagsuksok sa mga uniform sa mga bulutuhan kag magsuksok sang long sleeves kag jogging pants bilang proteksyon sa kagat sa namo ka posible tunaan sang dengue. Suno kay Dr. Roland Fortuna, Assistant Health Officer sang Iloilo City Health Office, nga mas safe ang mga estudyante kung malabang ila panapton agud hindi makagat sa namo kinabinagid sa mga estudyante nga babayi. Dugang pa ni Fortuna nga pro ng mga kabataan na sa dengue bangod wala ini makabalo sang ilang nga obrahon. Nahibaluan nga base sa data sa Iloilo City Health Office kalabanan sa mga natapikan sang dengue, amo ang mga lamharon nga nagapangidaron sang isa ka tuig tubtubo pulo ka tuiga. Report nagikan na sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.